IMT Conversations with Rhod Tecson. An incisive and sharp discussion of today's current issues. Ang pagpadayon sa duwa ka dekada nga serbisyo publiko. IMT Conversations with Rhod Tecson. Philippines, good afternoon. My name is Rhod Tecson and this is IMT Conversations on IMT News. Live kaupod naton direkta mismo sa probinsya sang Capiz, si Atty. Arboleda-Depon, ang acting Capiz Provincial Environment and Natural Resources Officer. Attorney Abeb, mayong hapon. Mayong hapon, Rod, kag mayong hapon man sang imo nga mga suki sa kahanginan sa imong programa. Thank you so much for joining us. I'd like to extend the regards sent by the Regional Director of the Department of Environment and Natural Resources, si Rhod Duran, who was with us a while ago. And ginistoryahan namon ang parte sa baha. And this time, sa aton yung mga viewers, diri sa Western Visayas kag sa Iloilo, the woman of the hour, no, the woman of last week. Sentro sila sang tuman kataas nga tubig baha. And for the first time, nakita nato ng pila ka mga kabanwahanan, as we said earlier, nga ginaagyan naton, gintabunan ang dalan, kag ang atop sang mga napuloyan sang tubig baha. Attorney Abeb, what happened sa Capiz? Is this because kulang kamo kahoy? Is this because ang aton nga mga waterways clog? Or ang mga suba naton, tama na gid ang siltation? What happened? Nga gulpi-gulpi ini nga klase sang baha. Of course, given na diri ang rainfall nga taas gid man, because nagsubra sa 48 oras ang nasambit nga pag-ulan dala ni agaton. Actually, the answer is all of the above. Mm-hmm. Amuin ang sitwasyon, no? Ang amon kabukiran, kalbo na. In fact, when Capiz was created in 2017, Rod, ang first na amon nga gina-assess ang ato ni mga kabukiran. And for Capiz, after Typhoon Yolanda devastated the province, the remaining forest cover is only 9.5%. Mm-hmm. So imagine mo sa isa kapay nga 9.5% lang ang forest cover sa probinsya sa Capiz. And if we talk of balance ecology or ecological sustainability sa isa ka lugar, ang hambal sa aton nga mga experts, sa aton mga scientists, an area must have a 14% forest cover to declare it sustainable. So unfortunately, Capiz has only 9.5% remaining forest. So meaning, hindi na makatingalahan nga man grabe ang pagpanaog sang tubig. Considering pa na nga, hindi pa na siya sing bagyo, no? Tropical depression si Agaton. Yes. Pero iyang halit, sobra pa sang halit ni Super Typhoon Yolanda in terms of tubig baha. Mm-hmm. Yes, ang aton nga mga kasubaan, silted na naman. It's because for several decades, ang mga quarry operation din sa probinsya sang Capiz, wala gid mahambal naton, wala gid na regulate. Nga man mahambal naton ini, it's because province of Capiz amo siya ang pinakaulihin sa Western Visayas to create an environment office. So meaning kay wala sang isa ka opisina nga nagatutok sa mga programa on environmental conservation, protection and restoration. Wala gid siya natutukan, wala gid siya na priority. So hindi ta makibot nga pagbutaw naton amo na niya sitwasyon sa amon nga probinsya. 9.6% forest cover. Ang standard is 40%. Yes, siguro beyond naman sang further explanations pa kung nga amo ni ang tubig baha nga nag-igo dira. But of course, if we say nga kung matamnan naton sang kahoy, ang problem ugaling it will take
5 to 10 years. No? Ang kahoy nga gintanom ta, kung matanom kita abibwas, before nga masaligan naton siya nga mag-uyat sang tubig sa dalom. Now, isa lang ang kaulugan sina, in the next 5 to 10 years, if that will be our immediate solution, then kada baha, kada taas ang rainfall, expect lang na iyang malangoy-langoy kamo dira sa Capiz. May ara bala kita sang short-term solution, Attorney Abeb, nga nakita agud nga mamitigate ang ining problema because as we all knew, this is not just for the province of Capiz, for Western Visayas. This is a worldwide phenomenon, a worldwide crisis if we talk of climate change. So tubiya, sigigid. And in fact, sa isa ka research, ang Rojas City nadala sa kaupod ng Iloilo City nga lapawan sang tubig in 10 to 20 years, no? In 10 to 20 years. Now, ano ang aton immediate and short-term solution, Attorney Abeb? Actually, we must declare that there is a climate emergency. Kaya kung climate change lang, if we only talk of climate change, there is no urgency. So, but if we talk about climate emergency, since it is emergency, there must be an urgency to call for an action. Planting trees would be a long term, kaya it takes time man para siya maging mature tree, but kinahanglan naton ibalik, i-remind ang aton yung mga pumuluyo sa importance ng kahoy. In fact, sa Subong, may activity kami with DSWD Region 6 on climate change adaptation and mitigation. And dito rin ginapaintindi natin na ang isa ka mature nga kahoy would hold water 500 to 800 gallons. So, ina siya ka-importante. So, that's why kinahanglan, actually, kung nataw natin, too late na for nasubo lang kita mananod sa kahoy. But for a short-term solution, isa sa ginalantaw naton nga very silted na ang atong tinagong dagat kung sa diin dira ang buwaan sa aton nga tubig alin sa Panay River, which is the main river diri sa probinsya sang Capiz. There is already an ongoing talks with Governor Nonoy, with other government agencies, kay hindi man ni makaya sa probinsya or sa munisipyo lang, kinahanglan naton magpululigay. We need a whole of the nation approach to solve this perennial flooding in the province of Capiz. Kag isa na ginalantaw naton tali kung mapadasig naton ang pag-construct sa aton nga Panay River Integrated Development Project sa aton nga Panay River, and of course ang aton nga Pugon Hamol-Awon floodgate sa Panay, and the tinagong dagat. So nabalbuhagi na may mga preliminary talks na with other agencies as to the dredging of the tinagong dagat. Hopefully, after election, na-suspend lang itong election time, busy ang aton nga mga kandidato sa ilang campaign. So, na-suspend pa ang istorya naton on dredging of the tinagong dagat. Aha. So ang aton nga short-term solution amo ining pag-dredge sang tinagong dagat, and at the same time ining Panay River Integrated Project, Integrated Development Project, which we see as can we call this a band-aid solution or a short-term solution or a long-term solution, knowing when according kay Red Duran kay ina, these are big ticket projects, and big ticket projects need a lot of funds, Attorney Abeb. Actually, just for the information of everybody, ang Panay River Integrated Development Project, nag-start siya in 1980s. 80s. Sa 1980s pa. Ang feasibility study na umpisahan na, ara na kita sa stage, dapat may isang 2021 engineering stage na. Unfortunately, wala siya na materialize because ara man si COVID and there was a problem with the contractor. But this time, in-house na ang engineering feasibility studies ng National Irrigation Administration. So with that with that disparity from 1980s, so naging long-term, as in long-term gid siya. Pero kung lantaw naton just like Halaor River, Halaor Dam,
naging dako siya nga bulig, naging solusyon sa baha dira sa syudad sa Iloilo. 41 years, more or less, 4 na dekada before nga nasuguran ang feasibility study. No? Amo nang masubo. And as you said, I hope I got it right kaina, before you came in, amo pa lang to kag naistoryahan pagsulod mo ang environmental policies and mga butang nga dapat naton himuon about sa environment, because wala di bi kwarta sa kon wala di kwarta sa environment. If you talk about environment, tawag sa imo buang or ilusyonada. That which is a reality, no? Which is a reality. Now, karon gulpi lang gin baha kamo, and kaina gani I was telling Rhod Duran nga daw wala ko ya kasalapo nga muning baha sa area sang Capiz. Why kita nag-expect nga after COVID makita naton nga ginlapawan na ang mga atop ninyo dira. Pila ka mga kabanwahanan dalas ng tubig baha. Now, sa siningap na punto, ano ang nangin course of action yung ginahimo subong sa provincial government just to mitigate? Bisan pa paano, sa revolusyon ko no, a step forward is a victory already. So, hindi kita pwede kahambal nga hulaton ta pa ang pagtapos sa piniliay kay makahaladlok ini. What if may change of administration? Nagakaulugan bala ini? Kag chances are, another na naman nga pag-isol ini sa mga nasugudan na nga mga pulisa, Atty. Abeb. Actually, that's correct, no? Sa pagpungko naton in 2017, una naton hambal ko gina-assess ang aton kabukiran hasta sa aton nga kadagatan, and we know how degraded the status of the environment of the province. So that's why we for the first time we called for a massive tree growing activity in the province called 1 million trees in 1 day project, now 1 million kahoy project, kung sa diin ang mga kapisnon nagapananom sang kahoy umpisa June 25, which is considered as the Provincial Arbor Day in the province, until November, which is the Provincial Environment Consciousness Month. So 1 ka milyon ang gina-target natin every year sa pagpananom. But mind you, Rod, no, it's very challenging mag-encourage sa mga tao nga magpananom. Kaya every time mag-talk kami on activity, ang common nga pamangkot sa tao, i-attorney kay mananom kami sa kahoy, sila madahamong baton. So you have to explain to them the importance of being part of the project, not for compliance purposes, not for pictorial purposes, but because there's a reason nga man ibalik nato ang kakahuyan sa aton nga kabukiran. So it's very challenging, but ano naman siya, satisfying kay tungod ang mga kahoy nga gintanom naton starting 2018, no, dako ang nabulig kay tungod may mga partners kita nga nagapost sang ilang mga pictures nga kung hindi sa mga kahoy nga gintanom nila 3 years ago, joining 1 million trees in 1 day, ang ilang mga areas lapit sa mga sapa na ab na tani ang ilang property. So amo na siya ang satisfying nga part nga tungod may impact ang isa ka programa nga gin-introduce natin. Finally, padayon pa ina ay madamo pa nga kahoy ang dapat itanom. Finally, Atty. Abeb, if you won't mind, how much of the budget sang probinsya sang Capiz goes to environment? Sa 20%, wala siya gani na 2%, it's 1.9% over the 20% on the 20%. Same is true with the 5% calamity fund nga ginassign sa environment. And ang pinakamasubo, Rod, is you have to fight for your government just to protect the environment in terms of budget. Okay. May I know, ano ning 20% nga ginatumod mo, Atty. Abeb? 20%
I'm talking about the 20% development fund. The development So fund. may allocations sa government for 2022 which sa Subong no wala pa napasar ang amo niya 2022 budget sa probinsya wala pa napasar sa sangguniang pandalawigan for whatever reason man ang ila da nga nga hindi ko matungkad ang rason nga man wala pa ginapapasar ang 2022 budget and even granting nga mag-grant ni ma-approve nila ang 2022 budget. Gina-question pa nila nga man 8 million ang ginallocate sa environment sa 20% development fund. Okay, so that is a political issue that that needs to be addressed separately, no? Unfortunately, while that needs to be addressed separately, ang aton nga mga programa sa environment suffers. Sigurado gini na yan. Kag stalemate sa mga programa nga that concerns the environment that could help and avert sang mga trahedya dalasang mga natural occurrences kangay sa sining massive nga pag-ulan nga nagatugas ang massive nga baha, Atty. Abel. So that's Yes, Rod. Kindly go ahead. Yes, come again. Please go ahead. Please go ahead, Atty. Abel. Sa amon nga part sa Capenro, wala kami na dulaan sang pag-asa to do our environmental advocacy despite the major budget being allocated for the environment. Kay tungod dira, naging resourceful man ang opisina, ang tagsa-tagsa ka staff sa Capenro to partner with other agencies na maging kabahin sa amon advocacy. Kag mas mahapos ina nga mag-istorya ikaw sa iban nga mga agencies, specifically mga non-governmental organization, kay they are very much willing to help on environmental advocacies compare gani sa aton nga mga local leaders. And I'm glad yesterday I had a meeting with Juan Meralco Foundation and we are talking about partnership that they will provide a sufficient fund to support the 1 million Kahoy project. So hindi lang na ang Juan Meralco, no. Actually today there's an ongoing orientation on climate change adaptation mitigation of DSWD. Kay tungod, gindiretsyon na nila sa probinsya sang Capiz ang pag-implement sang ilang cash forward program who would focus on environmental conservation, protection, and restoration. So, kay tungod, hindi po silingon, nga gamay mo niya pundo, wala na kami sang may mahulag. So, just be resourceful and dapat ma-partner lang kita, ma-collaborate with any other agencies para at least ma-save pa nato ng probinsya sang Capiz. Well, we can only hope and pray that politics will spare the environment eventually, Attorney Depon. Attorney, salamat gid sa siningkay ginan nga ginhatag mo sa aton diri sa Iloilo Metropolitan Times. Mayong hapon, ma'am. The pleasure is mine and thank you so much for inviting me. Mayong hapon. The Capiz Provincial Environment and Natural Resources Officer, si Atty. Arboleda-Depon. No? Imagine, out of the 20% development fund, 1.2% goes to or is allocated for the environment. Of the 2022 budget, wala pa napasar ini sa gihapon subong. Again, ginsalo naton ini kaina because usually basta wala ginapasar ang budget, may politika nga involved. This is a political matter. It could be nga lawlaw gid ang sanggunian or it could be kawaton lang or ginadudahan sang sanggunian nga kawaton ini sang executive. That becomes a big political issue. Diri lang kitaya sa environment. Kagamay sang gasulod nga pondo. Because of that, ang mga proyekto, programa, little programs that could help the environment nagakaapektuhan. But you know, hindi naman niya sala sang sanggunian ang 1.2% out of the 20% development fund. Question of the executive proposing the budget
for approval sang legislative. So it is the executive nga nag-allocate sang 1.2%. Do you can only imagine? Amula na ang ginahatag naton yung importansya sa environment. This becomes a big problem. And kung pabayaan naton ini, pagapadayon ini nga problema sa bahin sang probinsya sang Capiz. Ang consolation lang diri sang Capiz nga ginabahaan, hindi kayo nag-iisa. Ginabahaan man ang taga-probinsya sang Iloilo. My name is Rhod Tecson, and this is IMT Conversations on IMT News. With Rhod Tecson. An incisive and sharp discussion of today's current issues. Ang pagpadayon sa duwa ka dekada nga serbisyo publiko. IMT Conversations with Rhod Tecson.